Sa mga OFW dira. Sa mga naga-abroad. So, buong video, kamo ang bida. Gani, partido P, Pongko, plus Pamate. Kahit tanan nga ara sa abroad, sila naman ang pag-aistoryahan ta. Una nga punto. Sang nag-abroad ako, bata pa. Siyempre, pag puli, kalbo na. Dapat mo na sang iban sa inyo, sang pag-abroad, perfume, kag cologne. Sang pagpuli, mas i-prefer ang balanyos. Ang mas malala, ang iban sa inyo, pag-abroad, bata pa. Pagpuli, ay menopause na. Ikaduha nga punto, sang nag-abroad ka, wala ka sang kilala. Sa nabara sa tanang nag-abroad kapag puli ni mo, isa ka barangay ang imong pamilya. Hindi mo sila kilala. Wala ka kalabot-labot sa ila. Pero nadagdagan sang 5 ang imong ihado kag ihada. Ginkuha ka nila nga mangin maninay sang bata nila kahit itabi nila OFW ka damo sang kwarta. Wala sila ka balo damo ka sang resibo kag mga kautangan. Gapanamit lang sila sang demand. Ginkuha ka nila kung titamo ka kwarta, makademand sila sang regalo, puwerte gid sila. Makambal. Taga isang iPad ang imong ihada. Taga isang kwarta ang imong ihado para mabakal ang gusto niya. Hindi na kamo kahulat? So mga kabalan, puwerte kakapas ang inyong guya. Madimandi dyan kamo madibanda kung anong gusto ninyo. Hindi na kamo kahulat kang magpasalamat. Kung may palagting pang amo ng gusto ninyo. Sa rason maghatagan isang regalo, ibutang na lang. Tumay kumari. Kay man ikaw man ang palangayo nga tonto ka. Ikatatlo nga punto. Sang nag-abroad ka, may asawa ka. Pagpuli nimo, nawad-an ka na sang asawa o kon sang bana. Siyempre, ang pagpangabuhi ang may kasawa, ang may asawa, simple gid lang. Daw sod-an ina nga manamit. Imo bayaan, malikat-likatan, gintakab sang kuring nga bigaon. Amo gid na nakasimple. Amo na inyong atandaan. Kay basta buhi ang bigaon, ang inyong relasyon, hapos gobon, hapos rompagon. Ika-4 na punto. Antes ka mag-abroad, ang imong size small. Pagpuli nimo, ang imong size XL na. Bawo daw makarelate gid sila. Halos tanan makarelate naman dira. Pero hindi ka magkahuya. Kung ikaw insultuhan, dapat proud ka. Kagin pangamudlayan nimo ang pagda-da sina. Pag imo paminsaro, pinaka-importante, simple gid lang. Wala na sa patambok-tambok. Wala sa paniwang-niwang. Wala sa pakorba-korba sang lawas. Kaya kung mapatay ka, ang lungon tadlong man. Ika-5 nga punto. Sang naglakat ka, wala sang may ginhatag biskan 5. Wala man lang ganit sang may ginpabalon nga maghalong gid ikaw digto. Wala sang may ginhambal, pero sang pagpuli, nag-expectar nga may pasalubong sila sa imo. Ambot kung di nilaging kuha ina. Sino nagtudlo sa ila sang amo ina nga batasan? Wala ko kabalo. Lihog ko sa bat. May mga linyada pang iban, baw nag-abroad lang tikalon na. Nag-abroad lang daw, hindi nakakilala, nangindalok na siya. Halinin na sa mga tupad balay nimo sa mga chismosa nga wala tagan sang habon kag tubliron. Ang mas malala pa gid, kay imo naginhatagan, ikaw man gyapon chismison kag libakon. Ma'am, basta ano wining hatag, rabot nga t-shirt. Nag-abroad, tsokolate nga daw baratokon? Ay sus, haling sagwa, lotion ng kaghabon? Wala ka kontentuhan, tani mapasalamat na lang sa grasya nga gilang nga ginbaton, di ba? Muna na inakasimple magpasalamat kung ikaw ginhatagan. Gani ko na ko sa inyo, nungay ka mo patuga-tuga, nungay ka mo tinika kag mga hatag sa mga barangay ninyo dira. Kaya nga abis ka maghatag mo sang dako, maghatag mo sang gamay, chismison kag kamo man gyapon ang libakon.